Ang kasuguan o kunang napulo, kasugo sang Ginoo, amo ang iya nga replika o kung nagapahayag sang karakter sang Ginoo. Kung ano siya kabalaan, ano siya kamatutom, ano siya kamatarong, kag ano siya kamahigugmaon. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kung pag-seeding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa CPAC Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggong translation sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomado inyo masunsun nga host. Kagari subong ang aton perme ginaton nga bisita diri Makotoran. Hindi na sila bisita, kabahin na sila sini nga programa ang pagtuon subong. Ako nung napakilala sa inyo ang aton nga church pastor, senior church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, mayong adlaw sa aton mga kauturan at mga kaabyanan nga nagkapadayon sa pagsunod sa niyang programa. Kabay ang Ginoo magdulong sa aton sa iya kaugalingon nga presensya. Kag niyan manginunayag kita sa pagpahayag man kung sino siya sa iban. Yes, and that's correct. Kahayag kita sa aton nga pagpahayag, and that's a nice point, mga kauturan. Ikaduha na akong pakilala sa inyo. Siya ang aton, isa sa aton mga professors diri sa aton nga School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, mga kauturan. Hindi ko na pag-elaborate ang pakilala sa iya. Siya si Pastor Christopher Birian Loaya. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayang hapon, Pastor, kag mayang hapon, Pastor Delbert, sa tanan nga mga nagasunod sa sini nga programa weekly nga pagtuon sang aton eskwela sa Batika. Kabay pang sini nga topic, sini nga adlaw makahatag na sa aton sa pagtulunan. Kag mangin matutong pagid kita sa pag-alaga natin sa Ginoo. Yes, and that's correct. Mangin matutong kita, mga kauturan, sa atong napag-alaga sa Ginoo. Nari na kita sa leksyon 8, Covenant at Sinai, ang pagpakigsaad dira sa bukid sang Sinai. Para ini sa Agosto 16, tubtob Agosto 23, leksyon 8. Sa hindi pa si Pastor Delbert magbasa sa aton sa nga teksto, aton na niduko ang atong mga ulo. Sa siningation Ginoo, nagapasalamat kami sa imo nga kami naman magatuon sang leksyon may tungod sang pagpanglugayawan sa mga Israelinon halin sa kaulipnan sa Ehipto pakadto sa dutang saad. Kabay pa Ginoo nga amo naman matalupangdan kag amo no batyagan ang pagbulig sang balaan nga espiritu nga magadihon kag magapahangop samon sa sini nga leksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yeah, Pastor Delbert naton sa nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa Exodus kapitulo 19 versikulo 4 hasta sa 6 nga nagasiling, kamo nakakita sang ginhimo ko sa mga Ehiptohanon. Kag kung paano nga gindala ko kamo sa ibabaw sang mga pakpak sang agila, kag gindala kamo sa akon. Busa karon, kung magtuman kamo sang akon tingog, kag magbantay sang akon katipan, mangin kinaugalingon kamo nakon sa tunga sang tanan nga mga katawhan, kay ang bugos nga duta akon. Versikulo 6, kag kamo mangin ginharian nga mga saserdote, sa akon kag pungsod nga balaan. Ini amo ang pulong ginpamulong mo sa mga anak sang Israel. Amen. And that's correct. That's the promise, mga kauturan. Hindi na promise, kundi
ikaduha na ginsulit-sulit na nga pagpahayag sa Ginoo sa katawan sang Israel. Una gid sa kay Abraham sa pagtawag niya. Pastor Delbert and Pastor Chris, ari na kita sa leksyon 8, ang pagpakigsaad ang katipan sa Sinai. Tapos na kita, nakagawa na sila sa may Red Sea. Nakatabok na sila sa isang ligan nga si Mana. Ato na ang paghatag sa ila sang mana, kag sang mga tubig nga ilang na-experiensyahan sa ilang kinahanglan, sa ilang pagpanglakatan. Now, they are ready after 2 months sa ila paghalin gid sa Egypto, ari na sila sa bukid sang Sinai, sa tiilan sang bukid sang Sinai. Kag nagpabilin sila for almost a year, lapit sa isa ka tuig. Kag diri nahitabo ang pagpanghatag sang Ginoo sa ila sang mga palatukuran kag sang napulo kasugo. Ang pamangkot, Pastor Delbert, siling sang Ginoo akon kamo gindala. Okay, so geographically gindala sila sang Ginoo dito sa may Sinai. But theologically din sila, Pastor, gindala. Kaya ano ang buot silingon sina? Yes, Pastor, no? Kanami sa ato leksyon sa siling si Mana. Kag sa nasiling mo na gusto ko to ang ideya ni mo nga nakatabok na sila. Katabok na sila. Nakatabok na sila, kag ara na sila sa Sinai. That is geographical location, Sinai. Kag ang saad man sa ila sa Ginoo ang geographical location, Kanaan. But para sa akon do hindi ko na po gusto magkadto pa sa Kanaan. Yeah. Gusto na lang ko magpabilin nga where God diin sila gindala sang Ginoo. Kaya ang saad ni Moses, ang saad sang Ginoo sa kay Moses, sila nga dalon sila sa duog nga kun sa diin nag-flow, nag-overflow, nag-ilig ang dugos kag ang gatas. Where is that? Diin na siya. Kag siling man sa nga 15, 13, siling niya balaan nga puloy-an sang Dios. Diin na sila siling sang Ginoo, myself. Ari sa akon kaugalingon. So sa presensya sang Ginoo, digto sila gindala. Yeah. So in other words, sa mapa gindala sila sa Kanaan, sa may Sinai. Kag eventually makadto sila sa Kanaan. Pero ang kanami dira kay siling sa Ginoo, gindala ko kamo sa akon kaugalingon. Sa aton pa ang presensya sang Ginoo was with them. Kag ginkuha sila sang because sa Egypto wala presensya sang Ginoo. They were crying, they were looking for the presence of God. Now, God brought them to himself. Pastor, his presence, in his presence. Pastor Chris. Ang nakanami diri, subong ko lang gid na realize, Pastor, ang punto sang leksyon ta nga. Geographically at Sinai, pero theologically wrong. Subong ko lang gid na-realize kung wala ko nabasa ato nga leksyon. Kanami isang iyang kanami sa iyang punto kag ara gid man sa Biblia. Oo. Siling iya brought you to myself. To myself. Okay, pero may after sina may kondisyones ang Ginoo, Pastor. Ari diri sa teksto, ari diri nga if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then ang may condition, may result. Yes. Amo ni ang result. Okay? So ang buot silingon ni Pastor is ang aton aram sa atong leksyon, ang aton nga eternal destiny nagadepende sa atong nga response. Yes, and that's correct. Amo na ang pinpoint kin sa atong nga leksyon. Kaya hindi lang matindog ta kung sila ang Ginoo mahakwat na lang sa aton. No, we have to have our share as well. Ang pagbaton sa iya, ang pag-acknowledge siya. Simple lang aton nga share because God will do everything for us. May dugang ka, Pastor. Sa panahon nga ang tao magpalayo sa Ginoo, ang Ginoo mo ang unang gapangita. Kaya sa sini nga panahon, ang Ginoo antes na ginhatag ang katipan, gindala niya anay ang katawan sa Israel sa iya kaugalingon. Wala niya ginhatag ang pagpakigsaad sa katawhan sang Israel sang wala pa sila sa iya presensya. Yeah. Ang kanami blacket sa dito sa Egypto, balikon ko akong punto. Wala sila kabatyag sang Ginoo. Presence, Wala sila kabatyag sang presensya sa Ginoo. Karon silang sa Ginoo, gindala ko kamo sa akon kaugalingon. Ara ko upod sa inyo. By night, ara ang pillar of
fire, Fire. by day nga preti ka kainit sa disyerto, ara ang pillar of clouds. Kagatong pillar of clouds, pastor, hindi lang to yung clouds, may gamay pa siya nga gahuyop sa hangin nga mabugnaw. Oo. Daw may refrigerator. May electric fan nga. daw may electric fan nga nagano ni nga naghatag kabugnaw sila nga bisan ano tagitis ang init daw may nagahangin nga daw may ice nga nagahuyop sa ila. Oh. Yes, pastor. Ari na kita sa bukid sang Sinai. Okay. Diri pastor sa kuan may realization sa ko diri sa Sunday at Mount Sinai. Nagapamangkot ko, why at Sinai? Yes. Wala niya ginhimo before nag-abot sa Sinai. Wala niya ginhimo dito sa Egypt. Mga no. Oo. Kung pagtabok yagid. Pagtabok mo. Ginilagid no. Nga dito gid sa Sinai. Kaginulat yagid. Ginhulat nga nag-abot sa Sinai. Ang akon nga realization ni si pastor is Egypt is a symbol of slavery. Ang Sinai is a symbol of freedom. Nakagawa na sila sa slavery mo, ato na sila sa free na sila. Free na sila. So God can only make a covenant when you are free. Amen. Kanami. Amo na ang kuan diri, wala niya ginhimo dito before. Ginhulat gid sa Ginoo at Sinai para makahimo siya sang iyang covenant. Kay nga hindi na mahimo ang isa ka covenant sa tao nga idalom pa sa slavery. Kung ato na ibutang sa aton nga kuan subong, when we are still in slavery of sin, hindi makahimo covenant ang Ginoo sa aton. The only time nga we are free, ibutang talang ni ang Sinai at himself sa iya kaugalingon ang Sinai. Kasi kun ara na ang isa ka tawo sa katubangan ni Kristo, dira na si Kristo makahimo sang covenant sa imo. Amo na nga kun nga kuan diri sa Sunday nga readings. Nga readings. Yes. Kanami nga punto, pastor, nga unless free kita sa kasalanan, that's the time God will show Himself. Pero kung may mga traces of sin pa kita, taguon pa sa Ginoo. Di pa siya makahatag. Hindi pa siya makahatag. Yes, pastor. Hindi pa siya kabalitbit sa atin. Okay. With the same point, pastor, no? Una, ginhiluway niya ang katawhan sa Israel gikan sa ila mga lulan. Mabugat nga mga lulan. And then, ginpatabok niya sa Red Sea. That is the act of redemption. That is salvation by itself. Yes. So it means to say, ang Ginoo, nangin may bugay. Ang bugay niya nag-overflow na nga daan sa katawas ng Israel. And He has saved the people of Israel already. Antes niya established ang covenantal relationship with Israel. It means to say they had been saved before the Lord. The Lord has been gracious. Ang bugay sang Ginoo nagbuga na antes niya gintagaan sang pagpakigsaad. Yeah. Kag antes siya tagaan sang iyang mga ginapatuman sa ila nga ma-maintain ina nga presensya sa Ginoo. Kaya ang punto, pastor, sakyan ko man to yung punto ka namin, nga unless ang mga Israelinon hindi magtugyan sa ilang kagalingon sa Ginoo, ang Ginoo hindi makapakig-upod sa ila. So, sang sila nagpakig-upod na sa Ginoo, God have given them a lot of instructions. Nga sa sining sobra lapit sa katuig kadamo sang ginatag sang Ginoo sa aton nga Lunes preparing the gift. Pastor Delbert nga preparing the gift. And what is this gift? So, diri pastor, no, ang katawhan sa Israel ginpaandam sang Ginoo antes maglakat nga daan sa chapter 9 to 25 sang Exodus 19. So ginpapreparar sang Ginoo. It means to say consecration. Yeah. Sa antes mo batunon ang pakigsaad, balaan nga relasyon sa Dios, dapat paninlo ka, magpakabalaan, may ara ka imo kaugalingon nga himuon sa atubangan sa Ginoo. Not to gain favor. Again, Exodus chapter 19, siling na kanato kagina, I brought you to myself. Wala pa sang kondisyon ni sang Ginoo. The approach to the covenant is not to gain favor, pabor sang grasya, kundi ang Ginoo nang may grasya na nga daan. So the same way, mangin i-consecrate nato atong kaugalingon, not to gain favor, but in response sa bugay sang Dios kag sa batuno naton nga mga saad. The gift are
the commandments. Or sila na to ang katipan are the promises. Amo ang saad sang Ginoo. Nga kung himuon ta ni magpabilin ta sa relasyon kag dira kita sa sina nga punto nagapabilin, then ang pagpakamayo sang Ginoo magapabilin man sa ato. Yeah. Kaga simple logic lang, Pastor. Ihatag sang Ginoo ang mga balaan nga butang. Hindi kita balaan, hindi kita putli. Hindi gid makasamo, hindi gid makasagol ang tinlo kag sa hindi matinlo. And that's the point. So God would like the people to prepare themselves externally and eternally. Pastor. Okay. Internal. So, ako man, ang akon nga reading sa sininga Monday lesson, God is preparing a gift. Title natin, preparing for the gift. And this refers to the Decalogue. Yes. Before ang Decalogue ihatag, kinahanglan i-prepare nila kaugalingon. Ang akon man is God's gift para gid ni sa kaayuhan sa tanan. Okay. Pero basic man ni siya, Pastor, nga ang gift is only beneficial when accepted and practiced. Kita, for example, kita maghatag gift sa isa ka tao, wala man ta mahimo kundi na batunon sang tao. Useless ka. Maghatag batunon sang tao, ang imo hihaboy lang gali sa basuran ang kuan, wala, useless na siya. Yeah. So, ang akon is after na nga nahatag ang gift, ang akon nga punto, after nga nahatag, ano ang parts ang ginhatagan? You have to accept. Batunon mo na siya. Okay, ang preparation, Pastor, amo na siya ang indication nga you are ready to accept. Yes, and that's correct. Kung prepared ka, Kay halimbawa may nagambal sa imo nga gaan ta ka kwarta sa imo nga birthday. So excited ka man, ka prepare ka man kay kuan. Pero kung pawala ka lang, wala mo man siya gid-remind sa iya nga ikaw bala andam ka. So ang ginahatag sa imo nga regalo, effective na siya kay ginbaton mo, ginpreparan mo kaugalingon mo. Kaya naghahatag, nalmian man kay excited ka. Pero kung do so wala naman sa imo sila. Hindi na lang kumahatag. Hindi lang kumahatag, pawala man lang. Amo man ang Ginoo dire. Gusto sang Dios, Pastor, mabalaan ang ilang readiness. Amo na nga kinahanglan, amo ni ang himuon ninyo after ninyo batunon ang Decalogue. Yeah. Pastor. Before sa Pastor, readiness and that's it. I want to say something on the gift by itself. Why it is a gift? So actually, kung tanawon mo dira sa Exodus chapter 20, kag sa Deuteronomy 5, hindi nato mabasa dira sa original nga sinulatan nga commandments na siya. Kundi dibarim or dabar or pulong sang Ginoo, ang pulo kamo pulong sang Ginoo, or the 10 words. That's why we call it the 10 Decalogue. And then later on sa aton mga Christian tradition na lang gintawag na nato na 10 commandments, but originally in the language sa Biblia hindi nato mabasa nga 10 commandments na siya, but there is utterances that they are promise. Mga saad siya, so give in the sense that they are promise. Nga kung magpabilit ra mga saad. Nga kung nila lang gamiton ina nga That's gift, it. ay tilo, they will be blessed. Yeah, that's it. Yeah. Isa pa gid, Pastor, nga ang preparing for the gift. Nga man, makabalo kitang gift is the 10 Commandments or the Decalogue. Nga gang prepare sila. Kay matubang sila sa Ginoo. Kag kung natubang sila sa Ginoo, basi makibot bala sila. Kay ti with thundering and lightnings. Kag ang tingog sa Ginoo dog daguob na and they are not used to it. That's why you have to prepare, ha? Kung sila ni Moses, kung kita na makatubang sa Ginoo, amo ni ang matabo. Amo ni mauyog ang duta, basi makibot kita. So ginandam ang ilang mind. Externally nagpaligo sila, nagpaninlo sila. But internally ang ilang tagipuson ginandam. Ang ilang utok, ang ilang mind giandam nga this will happen when God will give the 10 commandments, when God will speak the 10 commandments. Amo ni hindi kita maadlok, mauyog, may lightning, may daguob. Nga hindi pa nato na talupan na batian, nakita will happen when God
will be presenting Kag himself. hindi mag-enjoy ang isa ka tawo pastor sa Decalogue once nga hindi sila prepared. Yes, and Di that's sila mag-enjoy. Ang Decalogue is strange na sa tawo nga hindi prepared. So kinahanglan ang kaugalingon mo kung natubangon mo, baton mo ang Decalogue. Halina sa Ginoo mo, that reflects God's character. So kung holy ang Ginoo, holy ang Decalogue, magbaton ka sang isa ka butang nga holy, ang kaugalingon mo hindi holy, wala na prepare. Now, wait, kita na ko panahon. Pastor Delbert, the gift of the Decalogue, the Ten Commandments. What is now the Ten Commandment itself? So, ang napulo kasugo, Pastor, para sa akon is God's self-revelation, pagpahayag kung sino siya. Kaginhatag niya sa katawhan sa Israel. Para sa akon sa nasiling ko nakagina, this is the expression of covenant not to enslave them. Hindi nga tagaan naman sila liwat sa mga regulasyon, agod nga sila ulipunon sa Ginoo, kundi ini siya pagpahayag kung ano kag sino siya. So mabasa nato na sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 1 hasta sa 17. At the same wise, mabasa man nato na siya sa, actually sa New Testament sa Ginoong Hesus, ginpamangkot, nag-refer siya sa natampulo kasugo, if you love me, keep my commandments. Ang word nga commandments, gin-mention man siya sa Exodus chapter 20, ara sa verse 6. But sa nasiling ko nakagina, the main concept sa pagkatipan amo ang saad sa aton sang Ginoo. Si Pablo nagsiling man sa Roma kapitulo 13 bersikulo 10 nga ang katumanan sang kasuguan amo siya ang gugma. So then therefore the Ten Commandments is the self-revelation of love of God who is the God of love. Nga siya amo ang Dios sang gugma. Kag sa nasaling ko na si Jesus sa Matthew chapter 22 verses 37 to 40 referring to Deuteronomy chapter 6 verse 5 ngay gugmaon mo ang Ginoo sa labaw sa imong masarangan kag Leviticus 19:18 higugmaon mo isiig katawo nimo kasubong sa imong kaugalingon. So for me this is the revelation of who God is nga ginrespeto naton siya. Honor naton ang Ginoo, gin-honor man naton ang aton posisyon sa iya nga hindi naton siya islan sang mga butang nga iyang hinimo and then respect all the rests nga iya gintugyan sa. Kag isa pagid before kita magpadayon kung ano ni ang napulo kasugo, kanong iyang function, anong iyang tuyo. Ang Ginoo before sa naghatag, iya na gin plaster sa katawan. I am the Lord, okay, thy God who brought you out of Egypt. Okay. Out of the land of slavery. Sa aton pa, iyan ay ginpakondisyon. Kag iyan ay ginpakilala yung kugalingon. I am a gracious God. Ako ang naghimo sang tanan. Ako ang nagkuha sa inyo. Ako ang nagpalupad sa inyo. Ako nag-abri sang dagat sa inyo. I am the Lord. So, and that's it. Then God told them that this is what I want you to do. I want to comment on that, Pastor. Yes. I am the gracious God. When He gives the Ten Commandments, He has been gracious. Yeah. Not that the Ten Commandments is not gracious. No. Kaya kung kaisa kalabanan. Daw katiga. Grabe, hindi. Amo nang daw siya. Damo sa mga katilingban sang Kristohanon karon naghuna-huna nga hindi gracious ang commandments. In which, arena. And then, Exodus chapter 20 verse 6, sila niya, I am gracious to those of thousands who keep my commandments. Grace has been there. So we cannot make grace argument against the commandments. Yeah, Pastor. Ang akon man nga question there was why do we keep the Decalogue or the Ten Commandments? Duha ang sabat nga ginhambal sa atong lesson. God is gracious, that's why He gave His commandments. And second, keeping the commandments is an expression of love and gratitude. Ang ginhambal diri sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. Duha lang ang nakita ko diri nga ginhambal sa lesson ta. It shows God's freedom, God's grace, and it is an expression of our love to God. Kaya ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Nga iya kita ginluwas, iya kita gintagaan sa bugay, iya kita gintagaan sa tanan naton nga daw hindi naton masaysay kag hindi naton ma-explicar ang kaayo kalulot sang Ginoo. Wala niya gin diretso hambal ang Ten Commandments nga amo ni una ikaw katatlo.
ang introductory statement before giving the Ten Commandments, I am the Lord, your God, who brought you out of Egypt. Dira, ginplastar anay nga, I'm giving these commandments because I am the one who give you freedom. Wala ka mo nahimo, wala ko. Wala ko. Oo. Amo na bala. Amo na muna nga nakagwa kamo. Ang inyong utang hindi nyo mabayaran. Ang inyong pagkaulipon hindi nyo matanggal sa inyong kagalingon. Mapatay lang kamo, hindi kamo kagwa. And I was the one who saved you. Pastor. Yeah, another thing, Pastor, no, sa akon. The commandments, ang sugo sa Ginoo are the commandments of free people, freedom. Hilway na sila, amo siling kagina ni Pastor Luaya kagina nga amo paghatag sang commandments sa ila sang Ginoo. And then this is the expression who really God is. Yes. Exodus chapter 34 verse 6, pakita niya kay Moses paghatag ito sang ikaduha nga tapi-tapi na sang Ten Commandments, sila niya, I am the gracious Lord. Mabuganaon ko, malulo ko. And this is who God is in the Ten Commandments. Kagti sa paghatag niya, nagpakita sang iyang pagkamahigugmaon. Because His commandment is a commandment of love. Love naton sa Ginoo, kag love sa atong isig kaparative. Okay. Honor God sa imo, Pastor Luaya, kay na ang napat kasugo sa piyak ang tapi-tapi, ang pag-aton pag-honor, pagtahod sa Ginoo, kag ang aton, ang kaduang nga tapi-tapi, ang aton pagrespeto sa aton isig kaparino. Duha ka direksyon na, Pastor? Yeah. Vertical kag horizontal. Ang atong gugma pasaka, Saka. kag atong gugma sa isig kapareho. Isig kapareho. With our the same level. Yeah, different functions of the Ten Commandments of God's law, Pastor. Simple nga mga punto. Ang kasuguan sa Ginoo, amo siya ang pinsa, amo siya ang protection. Protection. Amo siya Kudal. amo siya ang kudal, amo siya ang determinar sang komunidad sang Ginoo, ina nga katawhan, iya na sang Ginoo. Kag kung kita gagawi suno sa sina nga kinaiya, maproteksyonan kita, mapakamaayo kita. Ang ikaduha nga function sang kasugoan sang Ginoo, amo siya ang iya tanda, kag amo siya ang nagatudlo kag naghatag sa aton sang dalan nga magasunod didto sa kay Ginoong Hesus, nga amo siya ang puntarya. Amo gid siya ang pinakaalibuton nga dapat naton sundon sa kasuguan, kag amo man ang nagagiya sa aton pakadto dito sa bugay sang Ginoo. Yeah. Inabala, Pastor, magkadto ka sa safari bala, sa Africa. Okay, kundi mo itong mga wild, mga sapat, leon, tigre, tanan na lang. Na, tikon magkadto ka dito, magwa gani ka sa pinsa, magwa ka sa imong sakyanan, di kwangid ka, madali yan makaon ka gid sang leon. Ti ang leon si Satanas. Nga kung magwa kita sa pinsa, sang Ginoo nga among napulo kasugo, may tendency hindi maabdan na hapon. Dalagin ka. Kag ti sa safari may mga signs dra nga hindi ka mo amuning kaladtuan nyo, hindi ka mo maglisa, just follow the sign. Amo na ang duha ka function sang ten. Yes, Pastor Ryan. Gusto ko i-address ang arguments sang madamo nga mga Kristohanon nga no need na ang kasuguan kay ari na kita sa tion sang bugay, which is wrong according to Paul. Kay siling ni Paul, I would not have known sin except through the law. So ang gin-emphasize ni Paul dira is ang kasuguan is kaangay na siya sang salamin, sang mirror. Ang mirror di na siya makakuha sang sala. Nagatudlo lang na siya kung din dampi ang diin ang may higko. Yeah. Pero hindi mo paggamiton ang mirror nga pangkuha sang ano mo, sala na siya nga ano. Ang ginatudloan kita nga kung may sala kita palapit kay Kristo, pero ang mirror among nagatudlo sa aton kung diin dampi kita may defect. So other than fence, signpost, ang ikatatlo nga icon is mirror. Yes, mirror. Kasuguan. Huwag nagkikita kasuguan. O sang time, Pastor. Sa imo kinaginambal, tandaan ko, Pastor, the Ten Commandments is the bar, the promise. Can you elaborate a little bit, Pastor? Sige, Pastor. So, the bar is a singular sa dibarim. Sa nasiling ko na ini siya gingamit dari nga mga pulong sa balaan ng kasulatan. And then kung imo man tan-awon ang iban nga mga teksto diri by word study, 1 Kings chapter 8 verse 56, 2 Chronicles 2:9, and Nehemiah 5:12, and iban pa diri nga mga teksto, ini siya hindi
gin-translate nga words, but gin-translate siya nga promise. Saad siya sa aton sang Ginoo. Amo man si Ellen White, naghambal man siya sa aton, may comment man siya nga, these 10 commandments are the 10 promises sa aton sang Ginoo. So, kung magpabilin kita dira, ara gid ang saad sa sang Ginoo. Kasuguan nga may saad. May saad. Nga, kung hindi lang kita magsimba sa ibang nga Diyos, ay tilo ang saad, kabuhi nga wala katapos. Pastor Chris. Gusto ko mag-move forward na, Pastor, diri sa Kwan, sa Thursday. Ang the law as God's promise was. Gusto ko emphasize ang word nga termination bala nga Kwan. End bala sa English nga end. Christ is the end of the law. Pero ang ginagamit gali dira nga word, telos, which is hindi siya wala time element dira. Kundi ang telos dira is purposeful, goal-oriented. So meaning, Christ is the purpose of the law, something like that. Christ is the purpose of the law. Goal. Siya ang goal sang law. Hindi siya wala abrogation dira, wala sang elimination, wala sang gintapos, kundi siya ang goal, siya ang purpose. Siya ang katumanan. Siya ang katumanan sang pero hindi nagasiling nga kay gintuman niya wala na. Wala na. Iya pa nga ni ginpadako. Okay. Amo na siya ang gin-emphasize diri sa aton nga Thursday. Yeah, and that's correct. Wala na kita panahon, Pastor, tapos na. Okay. Damo pa kita ni mga kauturan, but nevertheless, kami nagapati ni Pastor Chris, Pastor Delbert, nga amo nahatag ang pinaka-importante nga mga punto. Hindi gitanan because we don't have much time, but amo nahatag, kami nagapati nga natag namon ang pinakamanamigin. Ako na pangayuan si Pastor Delbert and eventually si Pastor Chris ang ilang last word. Mga hinigugma nga mga kauturan aton dumdumon nga ang Ginoo nagdala sa aton sa iya kaugalingon. Kag gusto niya magpabilin kita dira paagi sa katipan. Kag ang katipan aton tan-awon kag sundon suno sa bugay sang Ginoo, hindi tungod sang iya mga reglamento nga dili naton himuon, kundi suno sa bugay nga iya nahatag na kag ihatag pagit sa aton. Amen. Pastor Chris. Ako naman, Pastor, is kanami isang promise sa Ginoo. Ang covenantal formula ginambal sang Dios. Ako mangin ila Dios. Kag sila akon mangin katawan. Kanami nga covenant nga ginhambal sang Dios. Sa ila applicable man sa aton sumo. Ang ilang experience sa una kung ano nga promise sa ila sa una, Pastor, amo man ang promise sa Ginoo sa aton sumo. Ang ako niya nga last take, Pastor Delbert, Pastor Chris, nga ang Ginoo nagdala tuod sa ila sa Sinai. Kag dito ginpakita sa Ginoo ang iyang buot pagabuhaton sa mga katawan. Pero ang pinaka-the best dira, nga dira sa Sinai, nakita nila ang presensya sa Ginoo. Amen. Kay siling sa Ginoo, gindala kamo na sa ako. I brought you to myself. Sa akon. Hindi ka mo magproblema. Buhata lang ninyo akong ginasugo sa inyo and I will do the rest for you because I am with you. My presence is with you. May kontra ka mo, why problema? Because I am with you. Amo man ang makauturan sa aton man, subong. Wala kita gindala sa Ginoo, kundiin, gindala kita niya sa iyang presensya. And then, kabay pa, ngayon nga presensya sa Ginoo, hindi lang naton batyagon sa sulod sa iglesia, kundi aton man batyagon sa aton panimalay, kag sa mga lugar, kundiin kita magakadto. Sa hindi pa si Pastor Chris, pangamuyo, ako na nagidluwat pasalamatan, hindi gid ko magpuntat sa pagpasalamat sining aton nga mga sponsors, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Luciano John and Goldie Jolegi Jr., Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Ladel Labalan Gascon, Marlo Bell Hirota Lurin, Alex Pedero and Ma'am Jenna Federo, Jamie Trino and Anneli Trino Perdedo, Sister Antipas Piedad,
Pastor Phil and Marlene Peregrino, Helen Barbasa, Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardinico, Mark and Meryl Mendoza, and Fee and Ido Van Dest. Ang Diyos magpakamayo sa inyo. Pastor Chris. Magapangamuyo kita, amay nga langit nun, tagiya sa amon hinulaman ng mga kabuhi. Nagapasalamat kami isang tion nga imong ginahatag sa amon. Nakahimo kami pagtuon sa imong leksyon. Kagsalamat Ginoo sa pagdala sa amon. Halin sa kaulipnan sang sala. Pakadto sa imong presensya. Yes, Lord. Kagkabay pa ang imong nga presensya magapadayon hasta gid sa imong pagpahayag sa ikaduhang nga tion. Salamat o Dios sa imong pagbendisyon sa nga programa. Amon ginasalig tanan dira sa imo sa pangalan ni Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen.